Most wanted person sa Bacolod City nga suspect sa pagluthang sa magutod sa Barangay Mandalagan sang 2025 na dakpan sang kapulisan. Yaring balita nga aton gintutugan. Pinagi sa tracker team sang kapulisan na tultulan ang ginapanaguan sang 40 anyos nga si Alan Delector. Siyang natudlo nagluthang sa magutod sa Barangay Mandalagan, Bacolod City sang Setyembre 2025. Kinserbihan ang suspect sang warrant of arrest sa kaso ng murder kag frustrated murder bangod sa pagtiro sa magutod nga Harold kag Harley Espina. Diyan lang siya sa Banao Street. So na-verify naman ng suspect natin na si alias Unge. So definitely our tracker team of Police Station 4, our operatives, we immediately effect the arrest, serve the warrant of arrest. Buo sa insidente, ginbawian sa kabuhi si Harold kag nasamaran ng yautod niya si Harley. Daan niya hilgotan ng motibo sa pagpangluthang sa magutod. Apang hugot niya ginapanginwala sa suspect ang aligasyon sang kapulisan. Sa inangatan niya, may pilas ko sa tiin pa, may hamyang kami nga, utol ko na, patay pa naman. Wala ko na sa muna yung time niya. Hindi ko na sila kilala gani. Natukiban yung bulbado man ng suspect sa iban pang kaso sa Bacolod City. Nag-start sa hold up lang. Then tubuan sa kaiso nga mas dalipiling kwarta sa amsing pa. Gina-validate pa namo sa kung ano pang involvements sa other previous mga insidente dito sa Bacolod. Ginapangita pa sa kapulisan ang isa pa kaupod ni Alan sa pagpangluthang. Adrian Priatos, 1 Western Visayas.